Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Bago nga 4-lane highway ang pagatukuron bilang alternatibo nga dalan para sa mga salakyan. Bisan may pandemya, padayon ang pagplano sa mga proyekto para sa syudad sang Iloilo. Sa sinapol sa mga katapo sang Iloilo Batiano River Development Council na istoryahan ang plano nga pagtukod sang 4-lane highway. Ini ang magakonekta sang Mandurriao sa Banwa sang Oton kag mangin alternatibo nga rota para sa mga salakyan. Ang dalan nga halin dira sa Tabukan, both sa Tabukan sa Sitio Siniquay kag sa likod sa Mega World, pakadto na sa Oton. No? I will be scheduling a meeting with DPWH together with Mega World kag ang mga landowners dira nga maapektuhan so that we can push through the project already. 5 ka kilometro ang pagatukuron nga dalan, pagatamnan sang Fire Tree, Golden Shower Tree, kag iban pa nga mga bulak ang kilid sang dalan. Pahamtangan man ini sang bike lane kag sidewalk. Ang proyekto ang pagaponduhan sang kapin 804 million pesos. It will be a nice development for the city. It will also open up some properties along those areas para sa future residential, commercial, industrial development. And I think it is a very good project. It will go all the way to Oton. Nagapati ang alkalde kinahanglan na magbutang sang panibago nga alternatibo nga dalan sa syudad. Ginalauman man nga ang mga proyekto nga ini ang magadala sang mas madasig nga development para sa Iloilo City. Nahibaluan magluwas sa Iloilo River North Bank Road, mayara man sang Dungon Creek Esplanade, dredging sang Haro River kag Iloilo Floodway, pati nang pagpatukod sa mga condominium unit type nga relocation site para sa mga informal settlers nga maapektuhan sang sini nga mga proyekto. Magapadayon man ang crablets kag fingerlings dispersal sa Iloilo River samtang Koi Pond naman ang igapahamtang sa La Paz Plaza. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pila ka mga uswag scholars ginpakigbahin ang kontribusyon ni Mayor Jerry Treñas sa ila kabuhi. Isa si Rain Vincent Dayot sa mga uswag scholar ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Naggraduar siya sa kurso nga Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management sa West Visayas State University. Para sa iya, dako ang nanging kontribusyon sang alkalde agud makatapos siya sa pagtuon. Tubtob nga nakapangita siya sang trabaho sa mga pribado nga kompanya antes nangin empleyado subong sang Iloilo City Sports Development Division. Chosen as one of the uswag scholar man ni Mayor Treñas is very kumbaga dako gid siya nga bulig sa akon. It's because nga number one gid kaya ang financial nga support ara gid dira. Kiti syempre sa akon course medyo dako man ang gastohon namon for our culinary nga mga subjects. And with that as well, ang mas pinakadako guro gid nga impact para sa akon nga to be chosen as one of his beneficiaries is ang suporta, kumbaga miara balay sa katawo nga suporta sa imo aside sa imo family nga ga-believe sa imo nga dream. It's something that very gid nga helpful para sa akon, lalo na isa pa ka maayo kag mapinalanggaon nga public servant si Mayor Treñas naton. Nangin consistent dins lister si Rain sa kolehiyo kag nagtapos nga may Latin honors cum laude. Subong, padayon siya nga nagaeskwela kag nagakuha sang Masters in Public Governance. Mensahe niya sa kapareho nga uswag scholar, himuon nga inspirasyon ang pagbulig nga ginhatag sa ila sang alkalde. Padayunon lang gid nila ang pagskwela sa maayo, take it as a opportunity as well as an inspiration kay amo na gapati migapati man sa aton aside sa aton family at aside sa aton friends migapati sa aton nga we can do it. I hope that will also inspire others, especially sa beneficiaries ni Mayor nga hindi kita mag-stop lang amula na mabato na sa suporta, but in return as well for sure maging malipay gina si Mayor if mag-excel kita sa academics naton and makita yang
part man kita sang ga-help alleviate sang social change diri sa Iloilo City. Isa man ka uswag scholar si Joy Jonathan Pescadera Jr. Nagtapos sang Bachelor in Early Childhood Education sa kasubong man nga universidad nga cum laude. Iya man ginsaysay ang nangin papel sang alkalde agud mangin madinalagon sa kabuhi. Dako gid ang bulig nga nahatag sa akon sang uswag scholar, most especially sa pag-eskwela ko. Kay syempre ang uswag scholar nagahatag gid sang assistance, most especially ang financial assistance nga dako gid ang bulig, like for example big help gid siya sa pagbayad sang tuition fee and also sa allowance para sa akon. And ang uswag scholar is gid naging stepping stone ko gid siya nga ipagpadayon gid ang ako ni pag-eskwela kay syempre may isa ka tawo nga nagpati sa akon nga ability as a student, and gid thankful gid ko kay Mayor Jerry. It's because kay nagahatag gid siya sang importansya sa mga kabataan. Muna ang dako nga mahatag naton sa nagbulig sa aton nga ipatunayan naton nga wala taging sayang ang opportunity nga hatag sa aton, wala taging sayang ang scholarship nga ginhatag sa aton, nga sa kadamo-damo sang tawo nga gusto magsulod sa uswag scholar pero isa ako nga saking tagaan sang katigayunan nga maging isa ka scholar ni Mayor Jerry. Subong nga kaadlawan sang alkalde, ini ang ila mensahe. To our beloved City Mayor, Mayor Jerry P. Trenyas, madamo gid nga salamat no sa bulig mo sa akon and as well as sa family ko, and of course sa Iloilo City amo gid ang pinaka-remarkable. So I'm wishing you all the best gid sa imong birthday, more power gid and good health. So thank you gid so much Mayor no sa imong bulig, and hopefully mag-give justice kuman kag sang akon nga team man dire ang imong bulig sa akon. Sa birthday message ko kay Mayor Jerry Trenyas is first is happy birthday Mayor. I hope nga maging padayon pagid ang pag-serve mo sa Iloilo City, kag gina-admire ko gid ang the way ka mag-lead sa Iloilo City. It's because ang Iloilo City is gintanagan kita nga Wakanda of the Philippines. It's because sa initiatives nimo sa mga imong initiatives nga ikaw gid mismo ang nagplano, kag wala kita nagahulat sa iban para magmayo ang aton nga city. I hope nga damo ka pa mabuligan, and I really believe gid nga ang Iloilo City makadto gid siya to the next level gid through you with your leadership. And I hope enjoy mo gid ang imong birthday, and ari kami diri nga mga Ilonggos nga magasuporta gid sa mga plano mo para sa aton nga syudad. May misa nga ginhiwat sa talatapan sang alkalde, apang limitado lang ang makatambong bilang pagsunod sa health protocol. Matapos ang santos nga misa, balik trabaho gihapon si Mayor Jerry Trenyas. Una sa tanan, kapasalamat ko sa inyong pag-kare. Bisan kay pandemic pa, kita tanan. We always look forward sa ating mga birthday. Subong ang ika-64 nga kaadlawan sang alkalde. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.